Sa number 2, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o ni LTFRB nagapaabot nga masugura na ang pagpanagtag sang ayuda sa mga driver sa napasayro nga salakyan sa madason nga semana. Nagapanawagan man sila sa mga driver nga hindi magpasaka sa plete. Gisiling ni Attorney Jerry Liena, ang director ng LTFRB Negros Island Region, nga nagalaom siya nga masugda na ang releasing sang bulig sa idalom sang assistance to individuals in crisis situation paagi sa talatapan sa Department of Social Welfare and Development. Para mangin masulhay kag madasig suno sa kay Liena, nagpakig-angot na siya sa mga LGU ug sa pamuno sang DSWD nga isa sa mga dugang nga control mechanism sa tagtaganay. Magluwas sa driver's license, dapat napatod ang address sa mga driver lakip na ang ilang mga birthday. Tuyo sini nga malikawan nga magdoble ang releasing. Ginabisuhan nga daan ni Liena ang mga cellphone number sa mga driver nga pangayuon na nga daan para man sa ginapaabot nga fuel subsidy rollout sa idalom sa Department of Transportation nga 2.5 billion pesos nga subsidy ang iga-release para sa mga public utility drivers kag operators. Sunod sa kay Liena, ining iga-release paagi sa mga finance app kaangay sang GCash kag Maya. Sa piyak nga bahin, nagapanawagan si Liena sa mga driver nga sundon ang mando nga dapat magpabilin ang daan nga mga rates sa plete. Ini kasunod sa pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga iya gina-defer ang pagpatuman sang saka sa plete. Ang panawagan ni Liena kasunod man sang pila ka mga reports nga may mga driver nga nagapatuman sang saka sa plete. Muna nga ako ng anticipation man, no? Hoping maybe next week na. But I just don't have control kung saan i-download sang ang kwarta sa DSWD. May mga dugang lang instruction kay for control mechanism, no? Ang dugang instruction, napabalo ko naman ang kalabanan sa aton nga mga LGUs, no? Kapag preparar, kaging pabalo ko man ang RD sang DSWD, kay para ka-preparar man siya, no? Ang dugang nga information para hindi magdubli-dubli ang panghatag, dapat may address gid ang driver. Dapat hindi gid ka magpasaka na kag sundon tang daan gid nga rate. Kaya mo na ang mandate mo. Di naturally kung ikaw matumato dira, you are now operating outside of the law. Nasakitan man ko nga gamiton ko gid ang enforcement power sa gobyerno para imuon ka nga example kabay pa hindi na lang.